Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Third time, 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kagawasam naman sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa Balitong Tunan, This is My Life. Huwadas nga edisyon, Agosto 13, tuig 2020. Sa kutob sa atong malabutan sa sininga hapon sa itong pagpangalagad, yes of the night ito tugtugtak na alas 3, ini kubos nga lagad si Tito Vinima. Gingawin na itong kamo sa atong man matahong nga lalantunon nga ipabati sa inyo sa sininga hapon. Ang sulat man nga atong pagabasahon sa inyo. Kag kamuman ang ginapa-embitar man iti tawe. Kag kung gusto ninyo magpadala sa inyo mga istorya sa kabuhi, nga hindi ninyo magipasahon. Kakatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man. Problema nga inyo ginaan kung naluyag man ninyo pangayuan sa personal advice ni Tito Wilma. Yes, pwede ninyo ina mapadala sa iPhone, isulat lang ninyo. Kag ipadala din sa This is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse, Willows Building, Burgos, Lufton Street, Bacolod City. Pwede mo itagi ninyo sa social media. Sa mga kauto rin ito nga nag-aupo niya sa Facebook Live. Nang nambal na ito nga aslong na may Facebook account ka mo. Di ba ito? I-open nyo lang ang inyong Facebook account. Search nyo na Action Radio Bacolod. Pagkatapos ada din mga videos, my live, click nyo lang of the night. Kita tugtugtak na alas 3 diya. Lunes, tugtog, Sabado. Tugtog-tak na alas 3. Mga alaw ni 15, tugtog alas 3 ang hapon nga mag-off the night kita sa inyo. Kag magluwas pagid sina, pwede man kita mag-off the night, paagi man sa among website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kay may ara dira live. Sirit ni man of the night kita. Plus pa, na makabasa ka mo dira sa mga nga nagkakatabo iya sa ato diri sa Students in Bacolod City sa Nagus Occidental sa Bugos nga Rion, Western Visayas, Bugos nga Pinsod, ka mga dalagko man nga nagkakatabo sa Bugos nga kalibutan. Kag sa mga mahilig naman sa YouTube, mahapos lang asa, pinara ka mo sa YouTube, yes, search nyo lang Action Radio Bacolod. Pero syempre sa ilatag sa ka mga radio, nan,
Araw na na kita sa 68405. Aglaw-aglaw. Mga senior citizen natin, kamusta lang? Huwag na tani mahimo, kundi padayon lang. Padayon, kag magpakabakod, kag maghalong. Anong dumon naton ang mga dapat naton himuon? O pagman ang aton pagpangamuyo. Hindi kita mag-surrender ha. Go lang kita. Kapit di kita sa aton ang mahal nga Diyos. Kaya hindi niya kita pagpabayaan. Batok sining ginapasig-away naton sa karon nga pandemic. Ang coronavirus or COVID-19 na ini. Well, anyway, Tita Wilma, hindi man lipod sa tanan, nga adlaw-adlaw may naga-ka-infect sa COVID-19. Diri sa aton lugar, sa Dekbanwa sa Bacolod, bugos na kalibutan na. Kundi subong ari pa kita sa extended MGCQ, di ba? Extended nga modified general community quarantine. Ma-end na ni siya sa 15, 13 subong was 14 pagkasabado. So makulak kita kung ano na naman ang idesisyon sa aton gobyerno lokal. Kaya nakadepende sa ila ang pagpalakak. Tanan ila tanan na pasuni, tanan nga pamaagi ila na ginahimo para nga ma-contain, maamat-amat pahinay ang paglakon sa coronavirus niini. Ha? So hinay-hinay pagigita, kag halong-halong pagigita. Kag halos tanan na, tuanay, kinanglan, tanan-tanan, obligado magtuksok face na. Subong, ara na, limando na naman na kinahanglan. Pati ang mga nagatrabaho, hindi na lang niya magsakay sa salakyan na pampubliko kita magamit sa face shield, kundi sa mga nagatrabaho, kinanglan, naka-face shield, magluwasan, naka-face mask kita. Pero hindi madula man ang pag-observe natin sa social distancing, kagang masanin natin na paghugas ng ating mga kamot. If not, alcohol. Okay? Kinahanglan, why ay kita sa mahimo sa ating mga kauturan nga naka-insyende, pero pilit na wala din na insyende. Nga pwede man lang magsunod, pwede, pero pilit man na wala din na sunod. Amo nang ginahambal na mga batinggilan, kung ang atong mga lola, may dumdumay na ito, mga batinggilan, siling naman sa mga millennials, sita, anong batinggilan man? Ang mga matigas ang ulo ba na? Anong ginahambalan, wala ba na nagapamati? Nan! Ay, oo. Pero okay lang na siya dahil, Tito Wilma, kag subong magluwas na, adi man yung pangatubang naton ang pag-ulan-ulan, di ba? Kaya nagigman subong niya, Tita mo, rainy season, nagigman, di ba? So, mga tag-anay kita gamay na update sa kay Hiner, ang tropical depression na si Hiner. Kaya tinagsulod niya siya kaina sa ating pungsod, kainayasan kaagahon, di ba? Tropical depression Hiner. Pero magakuyang ini siya kay mangin LPA sa mga masunod nga inora. Matapos nga nakasulod siya kaina alas 4 sa kaagahon, nagbundak sa mga ulan-ulan do kaina. Pero ginasaligan, magahuyang siya within 12 to 24 hours ining tropical depression na si Hiner. Kaya ang aton sini weather bulletin from Pag-asa, ang bagyo katapusan niya na sitlepan sa kalayuon nga 870 kilometro sidlangan, aminhan na sidlangan sa Basco, Batanes. Ang kunyang puwersa sa hangin na nagalabot sa 45 kilometro por hora malapit man sa sentro. Kag pagmadlos, nga nagalabot naman sa 55 kilometro por hora. Ang direksyon sa bagyo, nagahulag siya sa kadasigon nga 20 km por hora. Sa lambala ni Tita We, direksyon ni Hiner, nakatundan, nabagatnan, nakatundan. Yeah? West, southwest. Ang hambal naman sa Pag-asa, magapabilin na malayo iya sa Philippine landmass ang bagyo. Hindi sa mala mag-landfall, hindi siya manghalit na. Kag wala man ini ginapaabot nga makaangkon sang direkta nga epekto sa ating pungsod kundi mga pag-ulan-ulan ng dyan. Okay? Yes, Tita Wilma. May mga reaction. Hindi kinipatigayon sa survey ang SWS. Sa karon dako yung pagpati sa mga Pinoy nga ang gobyerno amo yang dapat may responsibilidad sa pagpanguna sa pagsulbar sa krisis sa COVID-19
Ilabi na gid nga padayon sa karon ang pagtaas sa mga nagakatip-tapikan. Bisan pa nga gin-stricto liwat ang quarantine lockdown. Ilabi na dito sa NCR kag sa mga kaiping nga mga kaprobinsyahanan. Bisan pa gani diri sa aton. So sa mobile phone interview sa social weather stations, katigayon nila ni July 3 to 6 sa 1,555 respondents, may 3 sa 5 katawo o kung sa 60% no, ay nagasiling nga ang national government dapat amo ang nagapanguna, especially ang presidente sa tungtod sa pag-aksyon batok sa COVID, kag hindi lang niya ang local government nga ginapangunahan sa mga governor kag mga mayor. Samtang 23% naman ay nagasiling nga dapat ang LGU o kung nga sila mga local government unit ang mas iya nga may ang mas iya nga responsable. Kag 14% naman ay nagasiling nga dapat ang presidente kag LGU ang magabuligay sa pagsulbar sining pandemic. Pero may nasiklatan ko di latest naging pagwa sa Department of Trade and Industry katungod sa baligyanay balasang shields, ariyo. Naghambal ang DTI kung atong Department of Trade and Industry. May mga nagabaligya yan. May mga sellers kuno sa DTI nga gina-ignore ang 26 pesos o kung 26 pesos tubtub 50 pesos nga suggested retail price o kung SRP para sa non-medical grade nga face shield. Kung mapamatundaan gani ka mo, na gina-ignore nyo lang ini, may pinalidad. Pila titawe, ang pinalidad tub-tub 2 milyon sa pesos. Amo nang ginhambal ni Undersecretary Ruth Castello na siling niya ang DTI naka-disseminate na sa information angot sa SRP sa nagkalain-lain ng mga plataforma. Kaya ang pinalidad dara siling niya ang covered, siyempre ang Price Act tungod din declare sa nga DOH or Department of Health na basic commodity iya ang face shield or essential goods. So, 2 million pesos ang maximum. Kag ang minimum, 5,000 pesos. Sa mga mapamatundaan, wala mga nagabaligya, sang sobre-sobre ang presyo. Kabalo naman kita, non-medical grade face shield, amo ini siya ang mayara iyang ordinaryo lang mong mayara, yun nga high grade man. Pero amo nang ilang suggested iyang presyo. Kani ara man in person man for 5 years to 15 years. Sa mga manuging halit, inaiging pirmahan mo Secretary Francisco Duque III na Department Order number 0345 na maga-imponer or magapatuman sa SRP. Si kabalo kita Sabado, di ba? Mas maga-umpisa na ini. Ang paggamit ng face shield, kag ini ang mandatory sa mga public transportation kag sa workplaces. Tita Wilma, ang iban nagasala, iba nagasala man sa pagpataas ang presyo sa ilang may mga stocks na dabalang nga daan. Ari importante maniho na dali lang gid kay iniya na tungod ni sa mga ginabakal ta adlaw-adlaw man mga farm agricultural commodities bala. Hindi ang Department of Agriculture nagpagwaman sa bag-o nga SRP or suggested retail price sa ilang mga nagapanguna nga produkto para malikawan man sunod sa ilang profiteering o kung sobra-sobra man nga pagsukot sa presyo samtang nagaantos ang tanan dali sa pungtod sa coronavirus o kung pandemic nga ini. So, naging effective August 3 ang pinakabag-o nga SRP para sa farm agricultural commodities sa tanan iya nga wet market. Base sa Administrative Circular number 10 sa Department of Agriculture, ginpirmahan ni Agriculture Secretary William Dodd. Ginpakita man ina sa media. Tandaan, presyo nagkalain-lain nga imported rice, 40 pesos per kilo ang well-milled.
43 pesos per kilo ang premium. Sa bugas na ha, kanya special yung klase sa bugas, 52 pesos per kilo. Hamakin niyo ang mga na presyo. No? Ay, oo. Para naman sa cage-cultured milkfish, milkfish bangros, diba? Para na may ara man SRP. So, sa Department of Agriculture, dapat 169 pesos ang presyo kada kilo lang. Isa, so, di tagtilaman. Sobra di siya. Ang tilapia, 120 pesos per kilo. Ang marot niya bala, lokal nga marot man yung bilog-bilog na iya bala, 140 pesos per kilo dapat. Pero imported na variety sa nga marot, 180 pesos per kilo. Sa baboy naman, kung mga masiling kabala ining, dali bala sa kilid kung sige, no, ang ila din, kay unod na yung tanan mo, dapat 230 pesos per kilo. Kag ang iliyang po 250. Mangkot lang sa pagpila ng kilo sa bunghaw sa mga nagkakadto sa merkado. O ang nabalaan ko, sa 230, pero kung puro unod, mahal-mahal na 250, diba? Ang manok, 130 dapat. Ang itlog, dapat 6 pesos and 50 centavos ang isa. Ang Bombay, sibuyas Bombay nga pula, kag imported iyang aso, dapat 100 pesos per kilo lang. Sila to gani, bakal nila, kilo sa itong Bombay. 110 no, per kilo. Ang ibang pagin nga mga basic commodities, nga sakop sa suggested retail pricing in pagwas ang Department of Agriculture, amo ang kalamay nga puti, ang refined. Uy, dapat, 50 pesos per kilo lang. Kag ang brown sugar is 45 pesos lang per kilo. Ay, ampaw. Si ang oil galiyaw, mantika, 25 pesos per 30 milliliters. Kuti kung maglitro ka, per liter, ang guwa niya is 50 pesos. Kag pwede man makadugay sa presyo sa tugtog, 10% gid lang ang mga retailers from SRP, suggested retail price, san amo iya nga mga commodities. Ay, ito, tama na gid. Gapang hay-hay lang tatay nga, kung lang tawon bala natin ang mga balita. Sobra na yan, pila ka milyon gani ito So, pila sobra 3 ka milyon na yung nadulaan sang trabaho. Mayo lang yung may mga may trabaho, di ba? Bisan pa gani, ginabudlayan na gid. Pero ang iba na ito yung mga kauturan wala nagadula sang paglaong. Ara pa ko nung loto, sa nabalaan, tabla wala pa sang swerte nga nakakuha sang 642 mo, diba? Ang 642 kag ang 658 wala pa madaog ang jackpot price. Sila na po si Wilma, ganit kita ko kanina. Sobra na to 3. Ang 658 sobra na 306 million pesos. Kabala sa PCSO. 306,851,359 pesos and 20 centavos. O, ano kada? Ang 649, sila na, 38 million pesos, 857,000 and 873 pesos. Si, ano pag yung gani ang isa na? Ang 642, lugataya ka dito. Hindi, iban ka di ba lang ang mga palangga ng mga tagpalamati, nagakuha na sa ilang mga lucky numbers. Ginatayaan na nila. Di ba? May ara man. Ang 642, kalabot na sa 36,178,449 pesos and 60 centavos. Kaya na, may kilala kita dira ng mga manuntaya sa mga yes sa loto. Yan kasi nila, hindi mo yung paksan tawin mang swerte mo. Kung para, yes, kung para sa imo, haragin na sa imo. Okay? So, relax lang ka mo, anay. Lingaw-lingaw ta. Pero syempre, ang asan matahong nalalentunon samtang yung ng mga mata niya. Pero mga dulungga nag-aupod kay Tito Wilma sa sininga hapon. From Michael Jackson, then. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin na
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Michael Jackson? Yes, from Michael Jackson, Tita Wilma Band. Para man sa itong mga palangga, ng mga tagpalamati sa siniya nga hapon. Kag, sa nahambal man naton, relax lang ka mo dira. Kay, syempre, damo pa sa hatag sa inyo dugay-dugay. Pero ang ato nanay dira mga kauturan nga nagakinanglan man sa mga press ka mga matahom nga bulag. Kag, let's say, para sa kung ano man nga mga events, pagduwa sa inyo personal nga pagkinahanglan, ara lang sa likod sa Bacolod Base Center ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede man ninyo sila makontact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si may kagsitinting nga mag-entertainment sa inyo. Okay, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga inyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga City 4710149. Victoria City. Okay, manamyaw tanay, manamyaw tanay, pero, ada pa siya, yes.
Kami Seven Heaven, mayong hapon lang dira. Kay Sir Erwin Gonzalez Tamaaw, salamat gid kag mayong hapon. Kag Mami Diana Consolasyon, mayong hapon man dira sa imo. Siyempre, upod man dira si Daddy Boy Consolasyon, mayong hapon lang dira sa may Isabela. Plus, pagit Tita Wilma sa good afternoon ko rin, Wilma. Okay, salamat gid Mami Diane. Kag siyempre, kay Nanay Dayin, kay Mami Pilar. Salamat man dira sa inyo. Alex Fuentes, mayong hapon action Tita Wilma, kag happy Thursday sa imo Tita, be safe. Likewise man, kamo man dira maghalong man. Kag Giselle Franco, good PM Tita. Yes, mayong hapon man sa imo Inday Giselle. Ara man dada sa Sir Erwin, sa Kuko sa may Maaw. So salamat man. Kag good afternoon. Ma'am Wilma, please greet belated happy birthday to Janelle Macahilo yesterday. Thanks, Gid. Also, belated happy birthday na lang na. Janelle Macahilo, belated happy birthday. Thanks, Gid. Stay safe. Take care. Ikaw man, Ma'am Elizabeth, na? Sa imo man. Kag, syempre, Julie Militado Patrimonio. Good PM, Tawe. I'm your avid listener to your program. Stay blessed and healthy. From Bacolod, salamat man sa imo, Miss Julie. Mike Hinolan Carbiliado, good afternoon, Tita. Okay, salamat man sa imo kag mayong hapon. Kag Liza Monte Castro, every afternoon ara gina si Liza. Good morning da sa imo, kay Tila Inda yang inyong time subong, no? May hapon Tita Wilma Balya. Check attendance lang Tita watching kay nagapamatigit permi diri sa Doha, Qatar. Matamyaw ko sa family ko dira sa Mamaylan City sa Purok 3, Barangay 4, Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Ito nga ini, but anyway, okay lang na, Tita Wilma. Ang ito na Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang nag-isahan ng Bacolod nun kag Negros
Ilosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Antes man si Tita Wilma magbasa sang aton sinisulat. Kadlaw lang ho. Dara kay Alma Gonzales posisyon yung hapon lang daa. Sa ilaman dira na day Mami Diana Consolacion, araman sila nagaupod sa itong sa sininga hapon. Okay lang na siya. Pero magabasa si Tita Wilma sang aton sulat sa siniiya nga hapon. So standby ang aton sulat dugay-dugay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang atong sulat basahon ni Tita Wilma, halin ini sa aton messenger. Halin ini sa aton messenger kag ang aton letter sender, nagapatawag ini siya sa ngalan Mariel, si Mariel. Ang iya sinimensahe kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, hello, kamusta lang sa imo? Kag sa tanan nga nagapamati sa programa This is My Life, kag sa mga nagaupod sa imo sa Facebook Live. Tita Wilma, isa man ako sa imo avid fan. Kag pasensya na, diri ko man ginpaagi ang akon letter. Natungod man ini sa akon sitwasyon subong Tita Wilma. Paggalang ako kay Mariel, may bana, 15 years na kami niya kasal. Paggalang siya kay Bernard. Kag 15 years old naman, ang amon isa kabilog nga bata nga lalaki. Ako subong tita, 40 years old na. Pero antes man kay Bernard, may lain ako nga nakarelasyon nga likong ina sa ihibalo sang akong bana nga si Bernard. Pero
ang relasyon ko sa lalaki nga ato tungod lang sang akon katuntuhan sang una. Natabo kami tita antes ako ginkasal kay Bernard. Gani nagaduda ako kung ang ginbusong ko nga amo ang bata ko subong iya sang karelasyon ko kag hindi iya sang bana ko. Sang nagbata ako, gindula ko sa akong pensar ang pagpanduha-duhang ina. Palangga ko si Bernard. Love ko siya, Tita Wilma. Kag palangga man ni Bernard, ang bata. Kag sa iya pangalan ginsunod. Pero subong, nagasinoltero na ang akong bata. Nagagwa sa iya itsura ang nawong sang ako nakarelasyon nga lalaki. Pati na ang iya birthmark sa iya sagang para hugid sa nanging ex ko. Abi mo, Tita Wilma, ang nagabulig lang sa akon para madula ang akon kabalaka. Amo nga 5 years nga patay ang lalaki nga ato. Nga ginaduha-duhaan ko nga amo ang amay sang akong bata. Ginhinulsulan ko man ang mga natabo, pero nagapabilin ang guilty feelings ko. Gusto ba lang nga taguon ko lang ini o kung isugid ko sa bana ko? Pero basi kung ano bala Tito Wilma ang matabo. Basi magbago ang iya treatment sa amon bata. Dili na lang ko to ba nga konsulat, Mariel. Ay, nga mga anak ka mo. But anyway, kay Mariel, sa imo salamat man kag maayong hapon. Ha? Maayong hapon sa imo kag kung tanaw na ito mga atong kabuhi, kung kaisa hindi taman mapakta, no? Kag may mga bagay, kung kaisa man, mga bagay o kung nagkatabo sa itong kabuhi, nga matago na ton tungod na hadlok kita sa manging resulta kung aton ipagwa, whatever, di ba? Pero, ina, kabahin sa mga pagtilaw man sa itong kabuhi. Kung sa bagay, bala hindi Mariel, ang mga nagkatabo sa aton kabuhi, hindi taman sa malikawan ang magbutig mo. Hindi taman ko isa malikawan nga magsikreto, kita mo. Ha? Pero kung taguon mo, nga ikaw man lang ang nakahibalo, kahit wala naman to siya, okay man na. Kung magpainu-ino abi kita o padalman naton ang ang pagpamensang sa nga bagay, di ba? Pwede yan. Pero ayra man mas makapaayo nga taguon man naton instead, no? Pwede ta na mo magsilin bala nga white lies, nga kung makapaayo man lang sa sitwasyon o makapaayo para sa tanan nga hindi naton paghimuon abis so paamo ka na bala. Pero kung feeling mo man lang nga mabatong sang bana mo nga si Bernard ang tanan, mas mamigid nga wala ka sang ginatago sa imong pagkatawo nga manginhayag ang tanan, di ba? Pero kung hindi ka man lang sigurado kadlaw nahadlok ikaw sa mga posibilidades, paamo ka na ya titaw total na hinulsulan mo naman ang natabo, di ba? Nahinulsulan mo naman ang natabo nga ito. Pabayaan mo nilang magapabilin ng sikreto, nga ang sikreto sa tunga mo, kag sang aton kagsuka, ang mahal nga Diyos. Magpangayo ka sang kapatawaran sa iya. Kag tumbasan mo pagid sang sobra-sobra nga pagpalangga, paghigugma, ang dako nga kasalanan nga nahimo mo sa imo bana. Masiling ka bala, love mo tuod siya, pero nakasala ka, tapos may ginatago ka, makangkon ka na bala kalinungan sa kabuhi mo, syempre hindi, di ba? Paano? Pero kung nahaton pa mga tigulang mahambal, ilubong na lang na sa limot, o galing kay kung kaisa, hindi man malikawan,
may mga sarkumpansya nga nagabot sa atong kabuhi nga nakaligad, nagapanumbalik sa atong handurawan. Kag ginakonsensya ikaw. Pero ang tanan nga ina, pwede mo nga idangop sa mahal nga Diyos. Pangamuyuan mo, pangayuan mo sa kapatawaran para sa kalinungan sa imo pagpangabuhi, kag sa kalinungan sa imo kaugalingon. Para maangkon mong inner peace na ginatawag. Kag syempre, para ang pagdanay ninyo sa sulod sa inyo panimalay maging maayo man. Kay kabudlay sa sitwasyon ngayon natin the Wilmar, no? Pero sa tutuod lang inde Mariel, ang tanan pwede mo mabawi paagi sa imo tampad subong na pagserbisyo sa bata na ina. Kag tumbasan mo man sang kaayo pagpalangga, pag-atipan, kag ang love na ginatag mo kay Bernard, dublingon mo po siya. Ipabatsyag mo sa iya ang imo paghigugma. Kaya hambal mo, love na love mo siya gani, di ba? Amo na nga sila, kaisa may arab na sitwasyon nga kung pwede ba sa akon sa lang na imutay kung pwede pa man lang wala, pero si ara na ina mo, ha? Hindi tayo mapaktan ang matabo sa aton tag sa kakabuhi mo. May mga pagsilaw sa lain-lain nga bahin sa aton kabuhi, sa Ginoo lang nakahibalo kung nga nagakatabo ina sa aton, kay siya ang naghahatag sang pagtilaw nga ina, kag siya nakahibalo kung ano ang iya katuyuan para man sa ato. So sa imo Inday Mariel, amo lang sila matungga ni Tito Wilmar, kag ang ambahan nun man nga imo ginpangabay, halin kailanin ni sa lucha. Bukas na lang kita mamahalin. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong kalintangan. Halin kailan ni Miss Lucia para man kay Ender Mariel nga nagpadala sa iya story sa kabuhi sa iya problema man sa sitwasyon sa karon. But anyway, Ender Mariel hindi pa manuli ang tanan. Pwede kay ang pagbago padayon na kag baguhon ang tanan kag punan ang imo tanan nga mga kakulangan sa imo siniya bana sa imo anak. So good luck para man sa imo. Ha? Okay, sa itong mga kauturan man. Kung gusto man ninyo magpadala sa mga istorya ninyo sa kabuhi, na hindi ninyo malipatan, nakataman sa inyo sang leksyon, kung inspirasyon man, o kung problema, naluyag man ninyo pa ngayon personal nga advice ni Tita Wilma, ari lang, padala nyo lang sa My Life. Pwede man sa Correo, o pagi sa post office, pwede nyo man ma-handmail, dolong dari sa estasyon sa Action Radio, if not, pwede man sa social media. No? So may Facebook account ka mo pangitaan nyo lang, at personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupino Sugaton. May ada dira send message, click nyo lang, type nyo kag ipadala, pag-send nyo si Tita Wet lang na makabaton. Okay? Yes, Tita Wilma, mayong hapon lang. Dira sa kay Manang Perla, kay Ender May, nagaw po kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre man kay Nana Luz de Vivar, mayong hapon. Dira man kay Chay Pasing sa pamilya Halea, dira sa may kilometrahe 14 Kalumangan Bagos City. Kay Adelina, kay Chay Diling Padilla, kay Lotlot kay Dayday, kay Buknoy, kay Buknoy, man sa Sinuni or Nosi. Na McLean, kay Poy Poy, kay syempre kay Kursuti kay Mayang. Lola Pansing sa Eroreco sa Mandalagan, payong hapon man sa inyo, kay Asher Hinachos pang Barangay 3, Nelmi. Kaya Nelmi realista dira lang sa Idalom. Mayo lang da, kaya Gabulubaligya na da siya. Na Nelmi, hi and hello, salamat gid. Okay, tawi, dali gid ang ato na panyawan liniment oil, ini produkto sa said pharma. Siyempre makahatag din nila sa inyo dira, mabatsyagan, nga pagpalanakit, pagpalamanol, kag pagpalangalay sa inyo kalawasan. Kung may arthritis ka o kung rayuma man, yes, gid, no? Ang atong sa Panyawan liniment oil. Haplos with love lang na sa affected area, mabatsyagan nyo binagkasulhay katauhay. Kag, yes, kanamit nga pamatsyagan. Ang Panyawan manunggal sa aton pulo, makabuligid sang dako sa inyo, ginaantos nga, arthritis o kung rayuma, pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag syempre, pwede man mabakal sa tanan nga sa mga importante nga mga pasibalo. Ang Joint at 50 pack ng Kinsela Swag. Ang secret. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala pag Siniya nga bahin, Tita Wilma? Kay Mike Hinulan, Cavdeliado, daagog PM ng kuno tawe. Para na siya. Amot ko Well, anyway, agaton mapaambit nga tip sa karon nga hapon, Tita Wilma. Ay, sinol sa inyo gakaon, hilamon. Tita we, gakaon, hilamon. Kanini, kampanyel, gakaon ka man hilamon. So, ano nga klase pang hilamon, Tita Wilma? Ang lemongrass. Wow, lemon na lemon. Lemongrass tanglad na sa aton. When we say lemon, ang lemon kag ang lemongrass isa lang hindi may grass ba lang isa sa punta. May angot ang lemon nga bilog nga ginagamit man naton. Wala. Ha? Kay ang lemon niya bunga na siya sang puno, sang kahoy, di ba? Samtang ang lemongrass naman isa ina ka klase sang
hilamon. Kaya ang grass is hilamon. So, wala angot ang isa kag isa sa ila. Pero abi ninyo ko no, pareho sila nga nagaangkon sang ginatawag citral na makita man ina sa iban pagid nga mga tanom. Daw lemon wine. Daw mo na bala pareho sang lemon verbena kag lemon tea tree. Nga nagahatag man sa ila sang ilatag sa ka, masiling naton halos pareho nga kahumot. Di ba Tita Wilma? Natungod naman sa lemon, ining lemongrass nga ini, kilala ni siya sa iya kapinasahiya, ining tanglad nga, ining tanglad na lang balatawe, no? Masiling naton, permine natin mapanimahuan, permine natin matinawan, at kilala sang halos tanan. Ara, mahimo naton iya, kung may mga garden ka mo, o kung mahilig ka man magluto sa mga putahe nga ginaluto mo kay imutang sa lamesa sa luwan sang pamilya, di ba? Kag ang tanglad, namit gina siya, di ba? Nami na sa himuon tea or juice, di ba? Na, butangan mo man lemon, di ba? Masustansya pa. Nagapanami pa sang imo mood. Kaya nga, tungod sang ginaangkon niya nga kahumot. Kag mas, mas nami pagid, makahatag pa ini sang nagkalain-lain na sustansya sa atong lawas. Ano mga benepisyo yan ni Tawe Ahaw? Hindi may ara ko na nakuan din anong iya storya sining tanglad nga ini. Actually, ini originally, naghalini siya sa Sri Lanka, sa India, kag sa isa ka isla sa Java. Pero, iniya diri sa aton, ordinaryo na diya sa aton sa Pilipinas. Di ba? Sa aton diya, ordinaryo lang na dito sa ila, ginapakaali na nila iya. Kag pwede ina nila makuha sa nagkalain-lain nga klase ng chemical. Magluwas sa sustansya, kag benepisyo nga mahatag sini sa atong nawas. Ano Tawe? Lemongrass oil, verbena oil, kag Indian melissa oil, hamakin mo yan. Ang iya naman sini nga benepisyo nga mahatag sa aton, Ario, puno ni siya sang antioxidant. Ang pangladamo ni siya mga antioxidants nga nagabulig sa pag-detox kag pagtinlo sa imo from within. Naman ang detox niya kay aton ang aton lawas nga matinluan niya. Makabulig man ini sa pagwa sa mga toxins salin sa atong lawas kag tungod man sina malikawan nga makaangkon makaangkon ang lawas mo sang mga sa anuman nga klase sa masakit pareho sa cancer na kay napagwa ida ng ligo kag mga toxins mo, di ba? Nagapadasig man sang imo metabolismo. Metabolism sang lawas mo. Kaya nga ang tanglad nagabulig sa pagpanubo sang imo kabugaton. Kag ginapabaskog niya ang imo metabolism samtang ginatunaw niya sang mas madasig pagid ang mga calories sa imo iya lawas. Okay, Tita Wilma, ano pagid? Sa mga ginasipon, sa ginatrangkaso, nagabulig ini paayo sa imong tanglad. Kaya nga, tungod sa iya kapinasahi, nga antibacterial kag antifungal nga nagabulig man sa paayos ang imo ubo kag trangkaso. Kaya nga, puno ini sa vitamin C, nagapabaskog sa imo resistensya. Nagapatawhay pagid sa imo mabatsagan kasakit sa puson mo, sa mga dysmenorrhea dira, sa mga kababaihan. Nagahatag ini sa imo sang katawhay, so nagabuti mo menstruation, ang epekto sa tanglad sa imo. Arthritis, ang citral, nga ara sa lemongrass o nga ara sa tanglad, pwede gin makabulig sa pagpaganhagan sa mabatsagan mo kasakit, samtang ginapatawhay man niya ang inflammation, ang pagubag sa imo sini, kundi man nga parte dirang imo arthritis, inflammatory. Kaya may anti-inflammatory siya mo, di ba? Analgesic property, dako ginaang bulig sina sa imo. Kag, syempre, nagapanami pa sa buko, managulungan ng examing buko. Okay, nagapanami pa sa natural mga buko kag skin. Kaya ang tanglad isa ka maayo iya nga source ng vitamin A kag C. Importante para sa manami nato nga skin kag hair. Paagi man sa paagi sa pagpaayos ng circulation sa imo dugo, ginapa-healthy niyang imo skin, kag ginapanami niya ang quality sang imo hair. Ang tanglad baw,
Nami, tingala, kung nagkapuspos ng imo tanong ka tanglad, tawi, kay hindi, nami, di man, sa bisan anong halutuon, mubutangan mo tanglad. Okay? Amo na nga po sa niya nga, ma-share sa inyo sa karon nga hapon, pero relax lang. Sige, so, will mabagabalik pagkatapos fine, mga ini. Sample Plus Gold. Okay, manamyaw tablanay titawe kara man da sinday Rona Rihida Trava. Good afternoon kag maulan noon nga hapon Tita Wilma, monitor lang kami di sa Valladolid. Kara man si Cedrifico, hindi ko kasampot sa imo nga Cedricifo, the jeans, perting account name abi mo. Tita Wilma, monitor lang ko di sa program mo na si Cedricifo sa Victoria City. God bless. O sila ni Tanini, di na to kay Tanini. Maria Luz Grijaldo Makunat, maulanon nga hapon tituwe. God bless. Yes, good afternoon man tawe. Keep safe always and God bless. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Halinam na kay Pachi di Kolungon. Salamat gid. Inday Jean o si Sir. Good afternoon Tita We. Monitoring always. God bless. Siling ni Tita Nini Campanil. Yes. Any Hilamon veggies gidna. Yes, agree gid ko da. Martin Aliling, magandang hapon po, watching from Imos, Cavite. Salamat gid kag yes, Tita Wilma, kay Liza Monte Castro, mayong hapon Tita We. Check attendance lang. Check attendance lang tawe watching kay nagapamati gid permit sa duha ka tapatamyaw lami Seven Heaven. Yes, salamat man sa imo dara kag mayong hapon. Kay Martin Aliling. Salamat gid Martin Aliling. Abi ko ara na gasigi man ko. Sige man ka ganit. Yes, Tita Wilma. Yeah. Sige na ko di. Yes, sige na ko di. Ay nga mga anak mo. Ano pa gid? Kay Sher de la Torre. Yes, Sher de la Torre, maayong hapon sa imo. Good PM, they will. Yes, liyog lang ko tamyaw sa de la Torre. Kag Ballesteros family, kapamatigid sa imo program. God bless. Yes, kay Alma Gonzalez Posesyon, kay Nanay Pert Candido, kay Miss Jane, kay Nessa Gonzalez, kay Margie Duran Tumanse, mayong hapon man sa imo Margie Duran Tumanse. Evan Castro, tamyaw ko lang mga tita, kung agwapa, si Tita Carmen, Tita Medios, permige nagapamati sa This Is My Life. Pisces Boy, okay. Kag sa liwat kay Nelny Realista dira. Maria Villar, kag kay Villar Vilmore, mayong hapon lang da. Elmer Almonato, salamat gid kag maayong hapon lang. Mike Kinulan Carbillero, good afternoon. Okay, Tita We. Kag yes, Miss Seven. Yes, salamat gid sa inyo na kag Melchora Ferrer. Yes, Melchora Ferrer. Good afternoon, everyone, especially to you, Tita Wilma. Salamat, kid. Ana Marie Gonzalez, salamat man sa imo. Kag Heriel Loxin Talaban, Ray Chan Tan Villalon, good afternoon. Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon. Kay Homer Hans Rica Ford. Kay Junette Pitero, salamat man sa imo kag mayong hapon. Kay Rani Singson, mayong hapon. Kay May Cranion Casinilio, sorry gid. Hay mga anak, sino pa nasa, hindi ko makita masyado. Ed Market Lark, kay Francisca Puso Maderazo. Inday Blaza, good afternoon man. Eleuterio Parcondayan, good afternoon. Kay Ira Kabanzagan Inventor Talurong.
Salamat, kid. Kay Benito Robles Bona, Toto Benito, mayong hapon lang dira sa inyo sa Yulos Park. Kay Nel Sabi Salvano, kag kay Lormel Villano, Albert Haganas Hava, damdamo sa ila. Kag kay, sino pag ito titawi, oh? Elizabeth Rosal Villena, kay Albert, yes, damo sa ila. But anyway, okay lang na siya kay Ligay Villares at Chivar. Good afternoon, Action Wilma. Hi kay Ramon and Lucy at Chivar. Thanks, kid. Watching live, Lance and Bimbim at Chivar. Thanks, kid. Okay, enough na anay, ha? Mabalik lang na karon si Tito We. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter Ato naman horoscope. Kadto kita sa aton horoscope para karon nga adlaw Huwebes, Agosto 13 tuig 2020. Unahon naton, yes, ang mga nag-celebrate sa ila birthday karon nga adlaw Agosto 13, ma sa ano gani ila subject sign Tito Wilma, Leo na naman. Ang mga Leo, nataw Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Sa imo Leo, ang panahon nag-augyon gid para sa imo karon nga adlaw sa pagpakig-ayo sa tawo nga naglainay kamo bala buot nan subong ang maayo nga tiyempo. Ang pagsala duna niya sa tawo. Kita naman ikawan na makasala kita. Kag ang pagpatawad, makasiling ka bala makadiyos, ilang klase ng tao. Kag ang panahon sa imo, favorable man sa pag-travel, iya karon nga adlaw, pero since nga pandemic, ang natubang naton mas mayo, guro, relax ka lang na kung di man tama ka importante. Kag kung may ginabatsag ka sa lawas mo, tion man sa pagpa-check up, pero pwede man, basi pa lang, pwede ka magkatawag lang, or by means of any communication para sa imo doctor. If not, sa smart clinic nyo, pwede lang na, di ba? Nangita lang paagis, kag maghalong man. Masuwarte mo nga mga numero, Leo, 8, just 7, 20, 25, kag 32. Lucky color, orange. Sa mga Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, time is gold para sa imo. Gani, kung ano ang ginaplano mo, hindi na pagpabuwasi. Hindi ka na maghulat pa, hulag nila yun. Siguruhon mo lang basta nga maayo ang imo sinutuyo. Pag masuwanti mo nga mga numero 3, 5,
15, 24 kag 30. Lucky color light blue. Sa mga libre naman, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23, may maayong nga balita para sa imong libra tungod maswerte ikaw karon nga adlaw sa patagsang paghigugma. Pero dapat ha kung ano man direng dapat mo desisyonan o sisaon mo gid sang maayo. Maswerte mo man nga mga numero 6, 24, 28, 32 kag 34. Lucky color green sa ilotatawe sa mga Scorpio. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22, Scorpio isa ka Capricorn ay makahatag sa imo sang hinakit karon nga adlaw. Pero isa naman ka pareho mga Scorpio ay makahatag sa imo sang kalipay. Enjoy mo lang ang adlaw, halong man ikaw kag magpaubos. Paubos mo, paumod ka kuno. Maswerte mo man nga mga numero Scorpio, 3, 5, 18, 33 kag 40. Lucky color yellow. Sa mga Sagittarius naman, mga nataw Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, mga matawhay, ang imo adlaw, bugos mo gid nga adlaw, matawhay kuno. Kag madula man ang imo kabalaka. Posible makabaton man ikaw impormasyon na tungod sa negosyo. Kung may ara gid man, maswerte mo man nga mga numero 18, 26, 34, 36, kag 42. Peach is your lucky color. Capricorn, ini mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtub Enero 19, maabtik ang pensar mo subong, karon nga adlaw kaabtik isang pensar mo sa anuman nga bagay. Kag inaamo ang imo mabakod iya nga armas subong. Okay? Capricorn, mga maswerte mo nga mga numero 4, 8, 28, 30 kag 39. Lucky color orange. Ina ang unang nga bahin sa atong man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Relax lang kay si Tito Will, mamagabalik pa pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga commercial. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabsan ano nga kaintangan, responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang Batian niyo na Tito Wilma. Okay, mapadayon si Tito Wilma para man sa nabili natin nga mga zodiac sign para man sa ating horoscope iya sa karon nga adlaw di na taga nita sa Aquarius na kita.
Sa mga Aquarius, Enero 20 tugtog Pebrero 18. Sa mga Aquarius, posible may problema sa ginaplano, sa mag-imo bala ginaplano nga pagpautos sa imo balatsagon, ganit kung mahimo, ipaiway mo anay ina. Focus ka sa imo mga hilimuon. Masuwati mo man nga mga numero 5, 10, 14, 22, card 38. Lucky color, red rose. Sign kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman ito, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Sa imo naman Pisces, basiya sa imo eksperyensya. Kung pwede likawan mo nga makasala, ikaw liwat. Salik din na ang mga pagsinay. Isa pa, magpalayo kapag sa makahulubog nga ilinon. Mga masuwati mo naman nga mga numero Pisces, 7, 18, 25, 40, 42. Your lucky color is indigo. Kanto kita sa zodiac sign Aries. Ang mga Aries, mga natao ini sila Marso 21 tugtog Abril 19. Aries, isa ka Leo, ang makapainit sang ulo mo. Ganito tugtog mahimo, likawan mo siya. Likawan mo gid siya. Bisan singalit lang. Imo naman mga masuwati nga mga numero 3, 5, 20, 22, 39. Lucky color, white. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus na tao Abril 20 tugtog Mayo 20. About Taurus, kung anong ginadikta sa imo pamensaron, sunda. Kag hindi ang imo balatsagon. Likawan mo nga mangin mahuyang ikaw karon nga adlaw sa patag sang paghigugma. Masuwanti mo nga mga numero 8, 12, 13, 24 kag 40. Silver gray is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini na tao Mayo 21 tugtog Hunyo 21 ay siguraduhon mo ya Gemini na wala ikaw sang tao nga masakitan karon nga adlaw. Wala ka bala sa masakit nga balatsagong tungod sa imo mga ginapanghambal o kung sa imo man ginabuhat. Ay no man ang himuon mo, imo gid i-consider ang imo safety. Mga masuwati mo nga mga numero 12, 18, 20, kag 36. Your lucky color, forest green. Sa katapusan natin yung zodiac sign Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Cancer, ang imo love, imo bala palangga, subong adlaw, madinuha-duhaon. Gani halong ikaw, kung may ginatago ikaw nga sikreto, na hindi pa niya dapat mahibaluan. Kung may salaman ikaw nga nahimo, tadlunga ina. Mga masuwanti mo nga mga numero, 8, 13, 26, 33, kag 45. Your lucky color is beige. So, nabatian na ito na nga itong tag-sa ka-zodiac sign para man sa itong tag-sa ka-horoscope para karon niya nga adlaw, Huwebes, Agosto 13, 2020. Oo, relax lang, ha? Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapusan mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Okay, balik si Tito Will mo sa pagpangalagat sa Texas Mar Life. Ang ito na oras in Pondo Los Tres, ang ito na na 3 o'clock. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so sinigabahin, updianay ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sang orasyo imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian.
Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Yes, Lord. Kami man padayon nga nagapangamuyo kag nagaampo sa imo. Ang imo kaluoy para sa amon ginapangatubang nga pagkilaw sa karon ining pandemic, ang COVID-19. Saluya kami Ginoo. Amen. Salamat gid sa itong mga palangga nga mga tagpangati. Ay, nalipat ako. Happy birthday gali anay kay Mama or Lola Beck Trio, no? Happy birthday Mama Beck. Halin kay Tita Wilma. Halin man kay Levi kay Sally sa imo man mga apo, no? Sa amon tanan. Ay kay Nining Malukad kay Larry. Happy birthday para sa imo. Mayong hapon lang dara. Manang Tais, mayong hapon upod sa ka DJ, mayong hapon lang dara sa inyo halong man kamo dara sa inyo namtangan. Kay Jeneline Castro, good afternoon Tita Wilma, pag-greet ko lang family Castro kay family Terosan from Barangay Handumanan. Salamat kit. Wala na si Tita Wilma sa panahon pa gani kita magapaalam sa ating pagpangalaga sa Jesus My Life. Karon nga hapon karong ating Bible verse for the day. Halin sa John 14 verse 6, and it says, Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Tugtog naman liwat-was, standby na sa watahong nga drama, mensahe sa pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!